Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na buntag Panamati region-wide, mga palangga kita sa nabilini sa Kauras. 13 minutos karong adlaw, Miyerkules, petsa 1. Unang adlaw, unang petsa, bulan na kita sang Hunyo sa tuig 2022. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siringa palatuntunan sa kananda, liwat na banaton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga padulong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sini kapolisan, Southern, Northern, Central Negros, dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini mata kadulungan oras sa kagabihon, ang ato sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na panagarambihon sa pila kabahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat, gabantayan, kagimolsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Ed na boso nga mag-responder back to back sa iya partner karon kagabi si Action Liani. Ang ato sa nga piloto sa Patrol 2, Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, breaking news, flash report, just in report. Kinatutukan din na ni Action ang Defensor Lisay. Opda magita sa aton sining mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sagbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinilagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karong gabi nagtupa ang ulan. Tulad temprano pag ani kinang ulan, no? Pero mga nanuturas, mga pasado las 5 hasta nga naabdan ka kasisid mo na tulutalithi pa siya. I don't know kung karong gabi ko nagbalik sa normal ang panahon. Ang kalangitan tamasi kung way na sang tulugalom. By the way, congratulations sa kapulisan sa station number 6, ha. Way giginuntatan ni Police Major Leo Estopa ang follow-up operation sining ginaligar nga pag-abduct sang isa ka ginakabig for gambling agent nga si Ricky Von Apuhin. Amo ni siya ang ginabda kay na siyang kagahon dara sa may Adelfa Street, Libertad. Sakop na ini sa barangay 40. Bala mo? Apat ka mga suspect ang nagdala sa kay Ricky Von Apuhin nga ang address ti area sang barangay Singkang pero dun halos nalibot ni Aksyon Liani Eden kang ni Aksyon Papang Nixon Taho mga Singkang daw ay sa may nakakilala to siya. Ari klit yang nga balay sa may area sa dito Talisay. Pero karon gabi ang breakthrough sang kaso nakabalik na safe and sound ini si Ricky Von Apuhin. Kaina personal kita nga nagpadulong dito pod kay Aksyon Eden kay Aksyon Liani Aksyon Papanik Suntaom sa police station number 4 station number 6 sa opisina ni Police Major Leo Estopa. Nagtinabta naton to si Apuhin galing kay ila respeto taman ang iya sini nga palayag hindi siya makahatag sang official statement asto sa natabo nga pag-abduct sa iya. Basta ang iyalang yung istorya sa kay Police Major Leo Estopa. Agin relay man sa ato ni Major Estopa. In tabunan sang jacket ang niya sili nga ulo para hindi makakita pala sang lugar. Kung sa diin sa gindala. Kung may kwarto sa kanungang isudlan ay hindi niya man matandaan. Siguro tigin buyaan na sa sang mga nag-abduct sa iya kinasang kagahon. Dodra siya na kalabot sa patio, sementeryo sang siyudad sang Bago sa highway bla. May mga swerte kay may nakalabay nga taxi guro nga papauli na di balik sa Bacolod. Amo to nga ginpaparahan niya kag nakasakay siya kag sa pag pangayo iya bulik sa taxi driver ginpaulam siya sang cellphone sa taxi driver para nga makontak yung pamilya ya. Kaga dito sa area sang Economic Highway sa barangay Kabugna nga sakop. Dito na kang nakitaan man ang yasini nga salakyan nga Hyundai Accent nga mo ini ang ginsakyan niya posible upod sang isa sa mga apat ka mga persona nga nag-abduct sini sa iya kay nasang kagahon. May nga swerte kay way man sa gin sakit. Kalimpyo masang lawas ni Apuhin magluwas sa mga tatuis lawas ya gawin masa sa mga pilas kang kitas lawas ya. In fact in-check man sa kinakang tawagan gini Major Estopa sang taga DRRMO para nga ma-check ang yasining kondisyon sa lawas ya. Daw it's good to note nga way man sang kunano no way man sang lastrong lawas ya. Wala nga swerte kay way man sang giging patay ganit sa mga nag-abduct siya mo. Subong uso ng ginatawag nga abduct pagkagayat
Sa puwag ka na lang, untay buol mo. Pero iniya si Ricky Von apuhin, alive and kicking. Kag wala man siya sakit or kastigo sa mga nag-abduct sa iya. Pati ang kakulba sa pamilya ya, sa live-in partner ya, ay sa asawa ya, sa nanay kag tatay ya, sa mga utod ya. Kaya palang lapaw eh. Next time karon nga lagaw man ang paminsyaro nila kung ano natabo sa kay Ricky Von apuhin. Pero maraming naswerte kay safe and sound siya nga nakabalik diri sa syudad sa Bacolod. Ang problema kati hindi igid niya kilala mo ang nag-abduct sa iya. Siguro basi waya may makita kita itsura gid sang mga nag-abduct sa iya. Ang palaligban sa mga kang ginataod-taod ni Major Rio Estopa kung ano gid ang behind, ano gid ang sa likod sini. Naagin abduct siya, nga dala sa sining apat ka mga tao na nang tuyo sa iya. Ay kung lang tawon tati sa kinatawag nga transaksyon, ito siya ning katipon sa mga pusta bala sa online game, mga billiard, ano pangampang, billiard, ito. Basta sa online game bla, gaming, daw siya niyang serving ulo agent bla. Katipon sa mga pusta, kung sino magdaog guro, amo man ang ginadulo yung pusta. Wala mo ng mga sideline ni apuhin eh. Kita kabalo kung anong behind siya, kung bala may angot ni sa pagka for agent ni yung tawag sa ila kung man matawag ang magapataya hindi man na siya koridor, hindi siya koridor ka STL mo daw manugpatigayon may bawa bi siya sa Oliver mapusta 50,000 ipakitaan niya na siguro kontra kaya makontra kay Oliver bis ang taya nga pusta nga 50,000 si Action Chris istoryana o Chris ang imong pinapangita ka pusta 50,000 tayaan mo ng pusta ni Oliver bla ipagdaog sila siguro takabalo basta may mga 10% no kasi nga ginakwa mo so takabalo kung may angot ni sa amo nga trabaho ni apuhin ang takabalo basta ko na dispalko ni apuhin ang kwartang inugtaya basta ko na gasto ya mo na bla na sa mga ginapulobadalman ni Major Leo Estopa kung ano gid ang behind ano gid bala ang motibo naging kuha ni sang apat kalalaki kina sa kagahon si apuhin ina sa mong ginataod-taod pero sa atong kapulisan ay medyo natsindihan taban ang part ni Kwan ni Ricky Von apuhin at ang fear bala ang kakulba ya para agyapon nga pangibabaw tama man kuto sa kinani action na Aiden daw wiper ang ulo ya lungo-lungo sa kaya hindi siya mag-interview mo bisa gina pamangko siya ni Action Eden nag ni Action Liane way siya kasabat kalungo-lungo lang ulo ya no anyway ito ganta na kay Major Estopa importante lang ati buhi si Ricky Von apuhin ang na-recover man ang yasiri nga Hyundai Accent dara sa may area sang Kabug kung sa diin dara man sa siguro posible nagkadto kaging kadtuan sa iya sila pamilya sa bulig man sa kapulisan sa station number 6. Kung todo congratulations sa kapulisan sa station number 6. Ang isa lang karon sa ni Major Estopa kung magkooperar ang mismo biktima, i-establish kung sino tong mga tao nga nag-abduct sa iya, kakunano gid ang behind sinitanan nga ang gindala sa kinasang agahon sining apat ka mga persona si Ricky Von apuhin. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:59 na. 1 minuto para binilatis kita mag-aungot sa tak ng alas 10. Check tayo na sa ito sila patrol 2
Check na ito sa Crosswind Patrol kay kamusta ta ang liwat nga pagbalik libot-libot na aksyon din sa Bacolod. Ay doon ko ang kalangitan ta kung way nagalom, kung sige pang tupa sang tulutalite. Sa buong gabi, guro, way nagid man sa may nagalagaw ni guro kati bro karaing ka katugnaw, no? Kasi pag ulan-ulan karong gabi, nakahatag sang siling nato na kabugnaw sa lakat sang panahon sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. I-check na ito sa ring Patrol 2, Cross Patrol with Action Edna Bosos, Situational Report. Action na din na may gabi. Action direct mo ayong gabi, live kita din po sa Bacolod Government Center. Action Eric, gusto rin makita natin, hindi ka damo sang aton nga kauturan ng Ari Diri Subong. So, apitara bang mo, Action Eric nang medyo mapakang ang aton nga tempo. Biska ng ulan-ulan sa sininga hapon at tugtog ng sininga kagapihon. Kaya madamo gapon yung kauturan nato nga Ari Diri Subong. Ang nagulagaw sa may Bacolod Government Center. So, makita rin nato na sa panghigaron nga may nagabaligya man, no, sa mga abubot o ko na may nagapang tattoo manibala Action Eric, no, mga henna sini kaga sari-sari ang aton sa mga makitaan, may mga bata sigulang, no, kaga sa dira na mo pag wala naghalin ini mga blind ba na sa nga negro sa cooperative Action Eric na nagapang masahe, no. So Okay. diri dako man nga bulig sini sa mga kauturan naton nga nagapamasahe, no, kay especially sila may mga na-consider nga PWDs, no? So, dako nga bulig sini, no? Makapamasahe ka na, makabulig ka pa sa kauturan natin nga mga bulag sini nga pang masahe. Dari sa mo, so, baylihan ang sitwasyon. Grabe ang asan, no? Indulian, magsatoray lang aton nga makauturan nga sang sugot nga ini ang curfew Action Eric. Action Eric. Si Action Papa Nixon pa, may plano magpamasahe? Wala gid siya nagpamasahe Action Eric. Kaya nga pang masahe, mga lalaki. Namin ko na yung kumabaye ang kamasahe sa lalaki. Wala sa gana. Wala sa gana. May babae man nga bulag nga nagpamasahe, yaw? Oo, isa na nga ni kabilog Action Eric. Teka, namin nagpamasahe na kabalo ka Action Eric. Kanami, man magpamasahe kung bago katapos kaon. Labi na kagina to kanami sa sudan namon mo. Kita mo nga nakatatlo ka, no? Action Eric. Siligo, kita mo nakatatlo ka na. Oo, kanami bisang sinabawan, no? Tinulang tanigi. Action Eric, lugangan pa sa chicken skin, ba? Aba. Dito ka, Sampat. bukod ka tama. Amo na silang bilang masahal ka pa kabulan di Saxo Radio. Amo na nagurupag hitad kag hindi na pag sok-sok mo sa mga bayo mo. Oo, Action Eric. Di ba pilitan ko rin ang mic ko sining magpalitsyon? Kaya yung bayo sa ako sa magkako ko, mapalitsyon sa, kay kabalo siya nga daw kayo posible, pero tagawon ta ang progress base sa sunod sa isa kabulan, magita-dita na si Action Bill. Ara ba si Papang kag si Action Ede magalalay, Oo, so, direte, kapasalamat man ko gani, kaya doon na, sining gabi, panamag ko, pa ko yung sa action. So, grabe na ang kananay, tagang kabusog ko subong doon, hindi may stikaryo. So, ina first day mo ba lang naka-duty? Oo. Pasalamat, nagrabe ang pagpalangga sa construction subong. Ikaw pa. Sa aton lang nga pagdalibot sa patrol Action Eric, no? Makita natin ang iba nga mga areas dito sa siyudad sa Bacolod, may maara dito nga medyo madulog na binagit sa may circumferential. Which is para sa mga kauturan natin Action Eric, magpadalagan sinila binagit sa mga nagamotorsiklo. So hinay lang gid sila kapin pa nagaulan-ulan ng tempo ko na subong nagamat-amat naman na magalumo ng aton nga kalangitan daw dugay-dugay, dumatupa naman ang ulan, no? Hindi sa mapakitan. Oo, so gamat-amat naman doon. Inabi rin sa aton sa may North Gate Action Eric. So, hinay na get sa mga motorista, no? Kaya ilabi naman sa mga drivers, hindi sa mga private and public vehicles man Action Eric. Kaya dri ang nakata sa traffic ko. So, makambal naton nga heavy pag no? Kahit subong nga wala na curfew hours.
kaga madamo pagid sa kautura naton ang ngari diri subong sa may syudad sa Bacolod. Pero di ka na listed na ang curfew no ginapanumduman sa gyapon naton action Eric kining aton nga mga kauturan nga mag-observe gyapon sa nga protocol o kon mga precautionary measurement no kay listed lang ang curfew hours pero sa gihapon ginapaalin to na ginapanumduman na ini ang pagsuksok ng face mask no isa mandatory sa gihapon kaga mag-observe lang gid sang social distancing kay ini ang aton nga makasalamuha nga mga kauturan naton hindi taman gid sila nga kilala ako nakapamilya lang pero ang upod ta so dapat be observant lang kaga be vigilant sa gihapon kay sa direction Eric makita man naton no, nga aktibo nga nagapatrolya ang aton nga mga kapulisan kay kadumduman naton sa nga nagdiligan lang may natabo diri nga insidente so hugot nga nag-checkar subong kagina ang police station 7 kaga police station 4 na nagapatrolya diri sa may Bacolod Government Center Action Area. Sige. So sa aton nga mga kauturan no ari pa diri subong kaga sa iban pa nga area sa nga syudad sang Bacolod so maghalong gid no hindi gid mag siling-siling sa mga pamatan-on man no which is ang iba lagaw-lagaw pa kag ibutan gid sa pintar permi action Eric once ang mga pamatan-on nga maganilago-lagaw balang maglisensya man nga mga ginikanan no kag hindi maga-intra sa mga illegal activities o kung ano nga pag ginamo no especially diri nagigad sang natabo which is ginapahanumduman gid lamang sang kapulisan mangina sa nga mga iban pagid nga mga natungdan kag otoridad man action Eric. Sige. Action Eric ang situational report gikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Zel Minardo unang pagpangalagad ni karong gabi sa atong sining Action Night Patrol Program si Aksyon Zel Minardo amo ni siyang timbang naton kada gabi kung sino man da maka-duty nga pilotos patrol ang iyan ni Updon permi si Action Papang Nixon akong day off ni Action Papang Nixon si Action ninyo Bogina sa mo ni ang una nga gabi unang adlaw nga pagpangalagad ni Action Zel Minardo. Welcome to the family. Welcome sa Action Radio Bacolod. Sorti ang aratsada ni Inday Zel Minardo. Do ang aratsada kang arangkada do tatlo gid ka serve nga kanon no. The first time po lang siya mag-duty sa Action Radio Pro, amunigli ang kinananay glidi. Ito unlimited ba? Ay, puwerte. Sige, salamat kay Action Zel Minardo. Parikata ka ito sa nga Patrol 2 karon sa nga final report sa palain nila nga paglibot-libot sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Sa ito sa nga mga ka-aksyon, sa ito sa nga mga nagalantaw sa ito sa nga Facebook Live, tagaan na karon chimpong nyo sa nga mag-greetings ha. Importante, ano gani? Like kag share. Muna na ngayon, taga-gabi sa inyo nga mga ka-aksyon nato, no? Like kag share gid ha. Pag hindi na magliso-liso Muda ng liso-liso. Kung sa ang inyo greetings, hindi ko naman mabasa. Kaya mission ang motospiak. Kinanglan nga consistent ka mo. Kung diin ka mo happy, dara lang ka mo steady. Diba? So muna na. Like, kag share sa aton nga mga kaaksyon. Ang inyo greetings, tagata na chimpo karon kagligwa, dugay-dugay. Si Christopher Dickinspero si Ninyo, wow, ara ka monitor. Ang pinanangga nga bana ni Action and Defensor Lisa. Ay, pretty. Anong Danholme? Ito ninyo.
mga dalom sa mga tinaga mo. Sige, check na mga report na. Ika sa to sila nga mga correspondent, standby sa report na action Roger Gote ba? Standby sa report na action Arlo Ticar. Aton nga 5th district naka-standby man dugay-dugay. Paunta ng signal action BJ apasible. Paunta rin unang report kay sa 1st district. Baloon ta kag kabatian ta mga report na action Nelson Pateño sa area sang Calatrava, Toboso kag syudad sang San Carlos. Ang mga natipon nga mga police report ni Action Nelson Pateño kag kamustahon taman ang sitwasyon subong nga gabi dito sa area ni Action Nelson. Bala may mga pag-ulan-ulan man, may pagagulog-galom-galoman dito sa area ni Action Nelson, especialmente dira sa may area sa Banwa sang Calatrava. Kaya doon nakita ang taman dito parte norte nga portion sang Negros doon tipon-tipon man to kinang galom temprano pa mo. Way labot ini gabi do spark man ang area sa Northern Negros. Ito ba si Basko mamlaulan. May gabi dira kay Maria Cecilia Pabon Jimenez kay Jocelyn ara na siya. Si Katiber tamyayo lang si Mitoy Arkyo, si Bebot Siridon tanan sa barangay Binubuhan, Bago City. Si John Kabalatungan, pa-check attendance lang. Si Kimberly Navarro, gari ka pa monitor man sa ato, no? Dira sa may Cabuyao City, Laguna. Happy birthday na kuno kay Renato Parar. Kay Cristina Mercado, diri sa barangay Sumag. Kali na kay Kimberly Navarro ang panamyaw. No, gapa-urok-urok sa Action Night Patrol. Si Aprek Mandi Uyao Hara man si Aprek Mandi Uyao, pa-check attendance lang. Si Maria Cecilia Pabon Jimenez kali hara sa area sang Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod. Sige, dugangan ta na karon na. Ari na sa Pateño sitwasyon sang Northern Negros. Pati po niya sining ang mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa level 2 sa aksyon ng Sol Pateño sa report. Sol, may gamin, please kamin. Yes, aksyon Eret. Pasok ka naman. Bago pa rin intro, pasok ka na. Pwedeng irit. Lulinggo na sa ngirit mo. Dumariit. Ay, ate. Oh. Mungkin na siguro basta bla? Oo. Basta ang kalimuot. Ang kalimuot man. Paang Kapaang, kaginot. Kaginot. Ang mga malimuot, may mo to kadalo mo ng mga tinagang ng nalimuot. Lulinggo na sa lipuok mo. Tiyo mo nang sa sa mga Sinibuano speaking. Anong yung term? madirtang ding limuot na mo sa ang ginot. Ang limuot, ginot. Oo. Ang tugnaw sa Cebuano. At tugnaw Abi ko cold. Tilain na po na yan. Alay naman. Ang lain diya, lahi na. Ang lain, lahi. Lahi, Ay, grabe. Do ka balik awot? Balik awot, no? Oo. Sige lang. Gid-anggid lang na sila. Silam lang na. Depende sa paggamit na. Correct. Kay mo katita mo ka naman lingwahe na balaan mo. Mo gani. Basta gani nga plalagaw ka, mo gina mo. Oo, mo gina. Oo. Gusto na. Kung makadto ka naman sa Cebu to, wala to ya kalaha. Oo. Ang kaha to ilaya. Kaha. Oo. Kalaha. Wala na to ya el sila ya. Okay. Muna nga kon baha. Kaldiro. Kaldiro Cebuano. Kaldiro? Oo, sa Cebuano. Kaldiro Cebuano man. Kaldiro guro. Kaldiro? Muna? Ano to? Ano? Karo. Ang kaldiro. Kaldiro guro Ha? Ang kaldiro guro. Di ko
daliwasa, ano na din ang di ng kaldero. Kaldero, oh. Dalawasi? Lain man po Ang niya. dalawasi yan, dako-dako na ya. Oo, dako na yan. Dako Di na, kaldero man ko, no? Ha? Kaldero. Kaldiro gid man. Oo, kaya di nagamit na mo, di kaldero man mo. Ate, good. Kaya mo na siya. Ti, kinalan mo gid mag-practice ka, madirtang nila. Oh. Kaya ti, mo na ginagamit di usually sa school mo. Gani Mo nang man. bisa mga estudyante ko, bangganga. Ha? Ang estudyante ko, magnganga. Magnganga? Oo. Ngaw? Hindi lagyan chindi mo. Sa ato lingwahe, no? Oo. Pero- Tak sinagol na. Isa, sundon ka pa lagi estudyante mo daw. Ah, okay. Pero ang mga estudyante kalabanan niya sa parte norte, ya, Cebuano speaking na gid ba, no? Diri sa San Carlos, Tubuso, Calatrava. Cebuano speaker gid ya. Ang Escalante, kag Sagay, Mayara, Cebuano speaking. Cebuano speaking na gid, no? Oo. Pero ang dala sa imos tubo sa Calatrava, more on Cebuano, no? Cebuano na de. Cebuano na gid Oo. no. Pero pag abot mo dito sa Minapasok, may lunggo na to. May longgo na to. Oo. Pero ang Cebuano kita mo to apos ba lang mag-adapt kag mag-intindi sa Ilonggo ta, no? Apos malang siya, Oo. kahit Pero kita yung nga Ilonggo gid nga ligan nga Ilonggo to ko do na budaya to ko isa mag-adapt kag mag-intindi sa mga tinaga man lang sa. oo, kung madalom na gid lang ang Gani, mga tinaga nga nagamit kung labi na gid kung mga Cebu na nga mga lingwahe. Oh, Di kabudlay kayo. Kasi pa blang kalaha ano ganit sila yang si Cebuano? Ha? Ang kaha. Oh, kaha. Wala man to sila kalayo, kayo man. Kayo man, no? Oo. Oh, kaha kayo. Oo. Oh, nya to kaha. Kay ibutan ta sa kyayo. Iluto ta kaya may hati. Ay, grabe, no? Oo. Sige lang, amo gina. Di mo gina mag-adapt lang ta. Oo, kondo budlay gid. Pero di man sila yung mga Ilonggo. Oo, gani. Oo. Kali ka sila mismo to budlay sila gusto Tagalog pala magbigkas. Oo, kaya Maghambal. influensyado sila sang sang Cebu kay Muslim nga mga radio station, TV station nga makita di Cebuano speaking. Cebuano. Oo, na-influensyahan sila tapos kalabanan sila Action Eric nga mga personality naga-eskwela hindi sa Bacolod kundi Cebu. Oh, Cebu. Kay mga relative ato Cebu. Gani. So pagbalik dire dala nila ang lingwahe nga sa Cebu. Pero kung magkadto naman sila sa mga kailungguhan sa mga Bacolod, I-adapt pa nila eh. Oo, ka-adapt sila kung hindi sila maglagaw-lagaw, kung hindi ko sila tultol. Oo, tiyan mo na Oo, na. pero kung daloni mo Cebu, Tultol sila. Tultol mayo mo. At tuod ka, may mga taga-Calatrava, Action Nelson nga hindi ka magaling hindi ka bisadong Bacolod, no? Oo, mayara. Oo. Kadamo actually. Daw na hadlock sila kung maglagaw sa Bacolod. Oo, Kasi siyempre, mayara ganit estudyante nga isa katuig, naka-adapt na, hindi magani magsakay sa jeep. sa dire. Oo, kaya basi kung magtalang siya. Oo. Mas pakamayo kung maglakat kay hapon siya patultulon. Oo, mag-private na lang siya. Private. Oo, mo na lang kay kabudlay kuno da kay hindi na sunado mo. Ate siyempre ko sa isa ka lugar nga bag-o pa wala ka nakadto, to siyempre di magiman na kabisado mo. Namugid gani. Tapi kung permi ka nakabalik-balik sa Bacolod, di makuha na gid man nimo. Ako ka na nga sa subagay ka dugar ako sa Bacolod Kati taga-dulid man kuya mo. Kita mo diri sa Bacolod dugar ko pro sa mga pasikot-sikot ko sa mga lugar nga kuan hindi ko sa matandaan mo. Oo, pero ang naka-advantage sa aton kag ako man nga nakatiner ko da kag naka-assign ko sa patrol bla. Gani. Oo, kasi kung di nga buho to ato ka mo. Ate, subagay, siguro, ikaw guro, di ka naging mangguro. Malipat ka pa sa mga lugar, guro di, no? Oo, Kaya dugar naman may kalagaw, di mo. Gulpeada lang may gatindog blang mga pila ka story nga building. Correct. Oo, kaya ti sa una nga panahon, di pa ginamuna ka progresong Bacolod mo. Subog ya, grabe, mga building, patas-taas sa mga building, sumong di. Oo, wala naman buildable nga area, ari naman sagwa, tapos napatindog mga story ng mga building. Tapila ka panalga na, tag 40, tag 50 floor, no? Oo, gani. Daw kulbaan ka ng saka, tapos babaw. Kung may, kulba sa height, daw hindi ka na ito yung magkuha to kwarto, tapos babaw. Gani. Sige. De, Anong balita da? ang balita de. Ati kalipay kag Kasubo?
Di kalipay gid yang nangkon karon sang 22 ka mga nagpaidalom sa community-based drug rehabilitation matapos gani sila Action Eric ang community service upod ang mga katapo sang kapulisan sa pila ka mga area Very good. diri sa may Calatrava. So ang feeling bla nga daw outcast ka, kag daw ginakondinar ka kay ti user ka, so nabatyagan nila nga nabilong sila sa komunidad Action Eric. Muna ang isa sa mga programa sang CBDRP nga na-internalize ang aton sini nga mga participants napulo kadlaw ti subong ikapito na nila kadlaw nga pagpaidalom sa CBDRP diri sa may multipurpose hall sang senior high school diri sa Banwa sang Calatrava. 10 days pa lang ni ang ginhatag sa ila Action Eric nga sila mag-in-house sa high school kag pagkatapos ini ang ibalik na sila sa kundin sila nga barangay halin kag ini sila ang monitoro naman sang mga barangay DSWD kag subong man sang kapulisan sa sulod sang 6 ka bulan ang tawag si aftercare, no? Kag ini sila iga pa idaluman sa drug test sa kada bulan kung bala ini sila ang nagbag-una kag wala na nagbalik sa ila sini nga daan nga bisyo kay man may natabo diri nga pila na ka mga drug test positive sa Japon. So amo ni karon ang ginitinguan nga i-internalize nila ang anuman nga mga mabalaan nila sa CBDRP para nga hindi na sila magbalik sa dating gawi Action Eric. So isa sa ila si immersion amo ang pag-involve sa ila sini kaugalingon sa community service diri sa Banwa sang Calatrava para nga ang ila sini nga mga stress level acceptable man sila sa komunidad Action Eric kay hindi sila kundinahon kay kumo sila mga drug surrenderies sa Action Eric. So tigi kalipay nila kag subuman ang kapulisan nga nagalantaw sa ila kag naga-supervise ginapatigayon nila nga community service kag sa pila ka mga hinun-anon naton sa pila ka mga partisipante nagahambal sila nga ti mayo ni sir kay sa pulo kadlaw ni may libre pa nga kaon, may libre pa nga tulog. Wow. Kag tapos may pocket money pa pagkapauli. Ano pa pangitaon mo? Tama ng konsuelo sa mga ginabuligan ka gobyerno kag kung seryosohon nila nga ang pagbulig sa gobyerno, di magabalik sa ila sining barangay nga may panimuot ang gusto kag siguro base this time makapaminsay sila nga ti mangita nila ko sa obra nga legal Oo mo gani kag ti adoptar sila sang barangay kung ano da pwede sila mo tanod. Moon sila dira nga kung ano dang pwede nga mahimo nga ma-employ sila sa barangay hindi gani sa munisipyo basta kay ang kondisyones nga magatadlong na sila. Correct. Amo ni tani ang nami gastuhan sa gobyerno nga kuan bla masustain sa gobyerno bla ni sila amo ni ba nga mga ginabuligan ta nga magbag-o alin sa droga dapat may mga kuan sila mo may mga sustainable program ni sila bla nga hindi lang kasi nga tapos sila na graduate amo na tapos wala na dayon. Sila taga sila livelihood bla nga ina blang may ara sila bla nga kalingawan sa kaugalingon nila bla so Nelson same time maka-income sila ka makabulig ba sa pamilya nila. Tiyan mo gini ang goal sang CBDRP nga after care nila 6 months atagan sila sang livelihood program sang sustainable livelihood program sang DSWD. Very good. Ang balita ta daw 15 mil kuno na. So pero monitoro nila kag palambuon nila ang gihatag sila nga butchilingon magsiling ang palambuon pa kuan mo padamuon mo kag tapos hindi mo gastuhon sa kondinda kung igasto mo gid man sa sakto ikapital mo kung ano man nga livelihood ang gusto mo. Wagon mong imo blang kuan blang imo blang negosyo kuno nimbawa. Gatanom-tanom ka da, tapos mo tanom da kung magdalag ko da i-harvest mo na, baligya mo na ko di income mo naman. So hindi mo sila nga daw pag gusto ka lang da kuan
gasto kundi nga igasto naman nimo liwat para nga may itanom ka naman liwat, para may harbison ka naman dason. Kagang nami pag aksyon na Eric, ati mismo ang lokal nga gobyerno, kung anong ilang ginatag nga livelihood, amo man mismo ang end user blang gobyerno magbakal sa ilang nga mga ano da? Produkto. Correct. Kaya iti importante na mo kay amo nang ila ginapa ginakuan man sa ila sini nga mga rolling sa ila negosyo Gani. So amo na aksyon Eric ang pila ka mga impormasyon balita Banwa Santo Buso sikan to dala sa municipality sa PNP. Sikan to dala sa ila ranking ang congratulations sa Banwa sa Murcia na first sila sa municipal police station sa pila ka munisipyo diri sa Negros Occidental. Number 4 ang Calatrava. Sa syudad la ko kabalo kung sinong number 1. Okay. Sa Yuper na bla nila. To ginalantaw ta pa kung ano ni ang nakakuha sang number 1 nga spot sa ila sini nga Yuper sa sini nga bulan sang Mayo Action Eric. So definitely ang Calatrava is number 4 sa level sang municipal police station diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Lagi man sa dalag ko nga mga balita, syudad sa San Carlos matawhay ang Banwa sa Calatrava, matawhay ang Tubuso, matawhay medyo na makapaway aton sini nga mga kapulisan sini nga gabi. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño mo namin nga mga programa kag dapat ini mga programa sa aton nga mga biktima para sa droga dapat sustainable nga livelihood sa aton nga mga kauturan para nga inablang may kalingawan ang isla kag maripata na nila totally ilang nga mga bisyo especialmente paggamit sa droga. Kasi nga tapos graduate ako na para ang mga dapat alapuson sa mga nagagamit droga, pabayaan mo na sila, dapat mo na silingko ang aton nga local government unit. Amo niya mag-aalalay sila pagi sa DSWD. Makapangita sila sang obra nga gusto, obrahon sila sa barangay, bisang tanod lang, bisang ulo allowance lang, kuhan sila, eskwela sila, sa TESDA, para nga kung ano ang mahimo nila da, mesan ulong plumber lang da kaga nag-welding lang kung matanda kang mayo kati nagaang ka certification sa TESDA kundi magamit mo naman kung ano naman nga lugar ang katuan mo base kung magamit mo ina going abroad. Ayos! Nagabit na kay Joshua Christopher Vilas mga taga Masaling Kawayan, pinatamya ka mo ni Crisanto Orbista, may kabidira sa kay Arthur Jeff Vilasor, Vanessa kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kag sa pamilya ko dira sa DSB, Barangay Pandanon. Alin kay Jinky Jalagdon sa Arizona, USA. Good evening, actually, Rick, watching from Sam Village. May bag-o naman kamo nga reporter. Live ligid sa iya. Congrats and God bless. Alin na kay Sally Auki Di Sousa. Happy birthday to my daughter, Rica Haro Oligo. Kay Rica Haro Oligo, happy birthday. Alin na sa imo sinipinalangga nga amay, Milili Oligo sang Vanis Cafe dira sa Barangay Tango. Sa kay Lizel Yuzon Cardenas, may gabigid. Sa kay Huma Lumina, check attendance lang siya, nakashare pa. Mario Olvido Aquisa, kami ang pamilya Hirasmo, kag Pasko. Alin na kay Mario Olvido Aquisa. Siling ni BJ Pasibli. Welcome to Action Radio, Ma'am Liani Zel Minardo. Ay, puwerte kumplito pa.
Pamilya Torre kag pamilya Torre sa Parañaque kag sa Valladolid kinatamya kamo ni Alexis Wiwing Torre sang UK. Si Nong Mulo Batang ara na gamonitor na siya, like na siya, pa-check attendance pa, no? Sige. Salamat gid kay Nong Mulo Batang. Mr. and Mrs. Lowy Di Paulan family sa mga taga Dunganon Boys, Kanaya Rimotigi Junel, pa-check attendance lang. Kay Ronnie Kagalawan, da may gabigid. Noel Magbanwa Lagos. Kay James Carl James, dira sa may San Carlos City, ga monitor gid sa aton sa nga pagpangalagad. Kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi, bago urok-urok si Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Ay, gali ka. Sige, check tani ang info ni Toto Norman kag ni Morina Alvarado. Sa kay Parilito Tagalog da kay Manang Bet sa kabataan niya kay Day Beya, good evening. Maninoy Maik kay Maninay Chari Salvacion. Kay migo ko Bob Francia and family dira sa Bilamonte kaparok-urok na siya. Nyari na ko di preaga monitor ko. Check attendance lang si migo ko Edward Bob Francia. Ay, puwerte. Gapa urok-urok gid sa Action Night Patrol. Salamat gid. Sige. I-check na naman ang report naman ni Aksyon Roger Gotib, area sang Sagay, Escalante, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabin, please come in. Yes, Aksyon Erek, mayong gabi kay mayong gabi sa aton mga aksyon sa mga balita Aksyon Erek diri sa Bayan San Norte, labinigid sa segundo distrito sa probinsya, tigang aton dring area ang Cadiz, Sagay, kag Escalante. Ang Escalante na tika-tika sa lamig ay medyo layo-layo gawa pero panahin man sa monitor medyo matulutawahay man Aksyon Erek sa aton sinikaron nga pag-monitor sila mapaang gabi kag kabay pang hindi na mag-ulan karon sa kagahon kay nakapawayway man nagmalamala yung tayo duta labi na sa kutong area nga astihan namon subong kay mga pertigid ang lutak Aksyon Erek. Di kasulod dito ang salakyan tungod sang perte kabudlay sang dalan. Sa subong, ari kita riya sa tubangan mismo sang Sagay City PNP nag-check man matapos nga nagalin man ta sa syudad sang Cadiz. Sa Cadiz City PNP agad nga check man na pila ka mga balita. Anyway, syudad sang Sagay, siling ni ang Deputy Chief of Police Blady Subong si Police Lieutenant nalipat ko sa first name niya pero ang iyang babayi niya. Ang iyang apelido Bangkil. O man ka baskog nga apelido pero siling ni Ma'am Lieutenant Bangkil siling niya matawhay niya matulutawhay man ta Subong sa Roger ang aton siling nga palibot. So in-check ko sa blatter tuod ang diso ko siya regasiling at isa daw negative kita balita subong. Tiling ko ang maayong balita mo nga matawhay ang syudad sang Sagay. Ay ang balita. Ari ang balita syudad sa Cadiz Aksyon Erek may ginuparit sa ina mga alas 2:50 tagma sige lamang nga hapon. Isa ka wanted person nga may kaso siya sa pag-violar sang Republic Act 7610 o kung ini ang child abuse tungkol suno sa report ang suspect nga ini nga ginserbihan sa warrant of arrest. Daw isa ka watchman, isa ka compound bala sa fishing pagkatapos may nagpasaway ka bata kag na pitik ya gamay. So nagtabaw ko na panugid sa ginikanan pagkatapos sinagin reklamo siya si pulis kaya gamuna na file siya sa kaso kag gamuna karon ang iya sinatubang nga kaso sa Republic Act 7610 ng child abuse. Inakopin siya sa may Villa Cristina, Barangay Zone 1. Kada sinigil lamang hapon ang suspect ikilala kay Segundino Marmojado. Segundo Marmojado, Villegas, 40 anyos ang edad.
kag residente ni sang syudad sang Sagay. Way mabutang specific kung diin ayon. Sa report may asawa ini siya, pero karon nagapuyo siya sa Immaculate o kon Purok Mary Immaculate Barangay Zone 4 Ciudad San Cadiz. Ang report nga ini siya ginserbihan sang warrant of arrest nga ginisyo sang korte sang RTC Branch 60 ginpirmahan kag ginpagwa ini sang ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenez ang presiding judge ng RTC Branch 60 Ciudad San Cadiz. Nakapit sa Hulyo 6 tuig 2021 basilingon nga ini nga kaso batok sa kay Segundo Marmojado ang gin-issue ko na tabo ng ligad nga tuig. So, ang iya sini nga bill recommended is 80,000 pesos para sa iya sini nga temporaryo naman nga kahilwayan. Nakita man nato sa Blanton Action Eric nga may mga alas 4:20 takla sang hapon, siniman nga hapon, ini si Segundo Marmojado alias Junjun Pingkaw. Manigaling yang alias gili. Ang blatter diri nga nag-post siya sang bill sang 80,000 pesos para malagalilayo na. Kag sunod bangod siya kan konsya sang iya temporaryo nga kahilwayan, gilayo naman nga nag-issue sang release order si Honorable Judge Gwendolyn Jimenez sang RTC Branch 60 kag gin-release naman in good physical condition ining si Segundo Marmojado. So, amo ni action, Eric, ang aton sinibadolo nga report na medyo mapaanggid ang timpo sa sining nga gabi. Ginatamyaw talaga po tutun Jewel kaya di ba sangko ng pamati sa aton na sa Kapadal Diaz kay Mr. Jonas Diaz sa Nico no na manggubat mula ba masinsya ginoy na ligan to ginakanto siya di kaya pa kuwasa duplicate sa lisensya kaya ang driver's license dula liko do yung nagatang duplicate ng LTO kung siguro contemporary nga kon nga license kaga maga process so siya sini nga dabo pa na rekubikos pero tiwat sa makumudar gin maayo kay may si kaso magita na sa Metro Bacolod Hospital action director ko bansa ato sa akong apo. So, amo niya, pasensya kay Migo Nonoy manggubat way kita ka tipan sa iyala ito pagkanto niya ni action ninyo o action Juricel ay na nga ti naka-akomodar kita siya kasi nasayningan nga ti ang timpo naton may aragid nga ligwa action Erika. Para sa Action at Patrol, direkta dire sa may Ciudad Sang Cadiz kag Ciudad Sang Sagay. Ini sa Action, Roger Gutem ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio. Ayos, salamat kina Action Roger Gutem live report sa Sang Cadiz, dalang Escalante kag Sagay. Sa nuwanta naman ang report ni aksyon na Arlo Ticargi Karaman sa 3rd District. Mga natipon nga mga aksyon, balita ni aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo sa report, may gabi, please come in. Action Eric, isa ka search operation ang ginpatigayon ini sa makatapos ang Victoria City Philippine National Police din ang nasambit na operation ginpatigayon ini mga takna alas 12:15 sing hapon dira sa may hacienda sa Lumilos Barangay 10 Ciudad San Victorias. Ang suspect sini o kon ang subject sining search operation Action Eric dakop sang mga kapulisan sa Ciudad San Victorias kag gini siya ginkilala sa kay Alin Pampusa y Lapides, 44 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumulyo sa nasambit nga lugar. Diin ang mga katapos sa Victoria City Philippine National Police ang nagpatigayon ini sang search operation. Pinaagiman sa isa ka search warrant nga may numero 2022-06 para sa violation sang Republic Act 10591 o kung ini ginatawag nga Comelec gun ban nga kung sa din ang nasambit nga search warrant Action Eric ang gin-issue ini ni Honorable
Leonardo Facultad, ang executive judge ng Regional Trial Court Branch 69 dira sa syudad sang Silay. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa search operation sa puloy-an sang nasambit nga persona o kung sang nasambit nga subject amo ang isa ka unit sang 45 caliber pistol, isa ka magazine loaded with 2 live ammunitions, isa ka extra magazine nga may ara man duha ka mga bala nga wala pa makatilaw, lupok action erect, kag 3 pagid ka mga live ammo sang 45 caliber pistol nga nakuha gikan sa posisyon kag control sa nasambit nga suspect, kag isa pagid ka unit sang air rifle nga nakuha sang mga kapulisan sa nasambit na operation. Ang suspect action erect ang yara karon na detain sa may custodial facility sang Victoria City Philippine National Police, kag initial reportedly ang ginpasakaan na sang kaso sang mga kapulisan may angot sa illegal possession of firearms and violation sa Republic Act 10591. Report nagikan sa siyudad San Victorias. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kit Action Arlo Tikar gikan sa 3rd District. Balos ka report na Action BJ Pasible. Mga aksyon marita gikan naman sa 5th District. Mga natipoy nga police report ni Action BJ. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Action BJ, may kami, please come in. Action Eric, wala tuo ang ginapatigayon iyang mga programa kag aktibidad sa palibot sang ikalimang distrito sa probinsya sa Negros Occidental, partikular sa mga police stations naton. Sa bahin sa Himamayan Police Station sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Reynante Humukan, hepe sang Himamayan PNP, nagpatigayon sila iya sa police visibility sa mga ginagkabig bilang crime-prone areas, lakip man agod masiguro nga ginasunod ang tanan nga mga executive orders kag ang pag-observe sang minimum health standard against COVID-19 sa palibot sang syudad ng Himamaylan kag isa ka libre sa kayman ang ila sa niya ginpatigayon para sa mga pumuluyo. Sa piyak nga bahin, Action Eric, nagapatigayon man sang ginahimo nga armas luthang or armas by lubugas ang lakas sila na PNP sa pagpamuno ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa nasambit iyang istasyon sa din voluntaryo nga ginasurrender sa mapumuluyo sang banwa ang ila sa niya tagsag ka mga armas luthang nga wala sa nagakaigo nga dokumento sa baylo sang bugas. Samtang may panugyan naman iya, Action Eric, si Police Captain Ryan Villasario, hepe sang hinigaran PNP sa publiko angot iya sa nagapadayon nga pagpatuman sang Comelec gun ban. Yari, Action Eric, pamatian ta si Police Captain Ryan Villasario. Kapadayon kami sa amon na Comelec checkpoint, which is wala pa nag-lift ang ato na Comelec gun ban or sa mga nato sa Comelec laws. So maghahalong kita sa mga especially kita mga bladed weapons which is covered na sa ato na Comelec gun ban. So far, amo niya natipunta nga mga balita nagikan iya sa 5th Distrito sa pagpangalagad sang Action Night Patrol ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action BJ Pasible. May kabidira kag happy listening kay Yvonne Botzer sa Germany. Naka-like na, naka-share pa. Salamat kita kay Yvonne Botzer sa Germany. Ginitamihan na pamilya dira sa may Morsha. Kay Benji Masyon Uman dira sa Palay City, happy listening lang. Kay Manju Arneho sa Hong Kong, ara man si Mabel na Istrobo. Sa kay Toto Lawrence Istanyol Lazarte, kasi manwa ko nito kabalyadulid ni mo. No, Toto Lawrence Istanyol Lazarte. Sa kay J. Maghamantok, maing kabigin, kay Ronilo Guarin, sa kay Nap Hilogo, sa kay Ginny Sorgon family, kay Kasmate ko Romel Pagsubiron, dira sa Valladolid, maing kabigin, kay Toots MK,
Kay Toto Jory ni Pamuseno pa urok-urok man siya sa aksyon na night patrol. Tami ako dara si Bandoy Banduho sang Tapi Kabangkalan. Tami ako gid ni Boyet Restar. Wala ko no dira nga pagpaurok-urok pamati. Gamonitor man sa aton si Mary Grace Crisostomo, Toto Ayan J, Mary Rosely Olivias, Marivic Montalvo, alin na kay Madam Classmate Rona Trava Rihida. Ay, puwerte. Gapa urok-urok ito. Si Joy Kenneth Auzo, nagudim na aksyon erek, tagadulid kagali sa kainong bebot. Bebot, mayor ta o kung bebot lang priya. Sa kay Madam Dayna Dinyula Martinez, sa tourism office dira sa Valladolid, monitor si Madam Dayna Dinyula Martinez. Kay Toto Bordig Matida, assistant executive ni Mayor da Miravalia sa Valladolid. Kay Toto Bordig Mati. Ay, perti. Kay Mark Cordero Aliangan. Wow, Mark Cordero Aliangan. May gabi dira simo. Tami ako lang si Edgar Sipeda, Kit Macariola, Cap Negro sa Gintorilan. Halina kay Jonalyn Ninyal Di Crepito. Kay Court Nathaniel de la Torreda sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Roderick Alcantara, may gabi. Alcala Michael, Inday Blasada. Kay Kuya Carl B. Mac. Kay Kuya Carl B. Mac, Makuring. Sa mga taga-Police Station 10, kapulisan. Kay Major Richard Parito. May gabigid, no? Olivia Hulagting. Pamiyay lang si Zonzo Nierpe. Kapamati, ginsubong, no? Ari Kenyo sa Hamelo, may gabi sa Sumag. Paurok-urok yun. Milagros sa Asong. Sandumanan, ara masa pa-check attendance lang. Sa kay Diana Perez, Nilita Pilia, Alin Marlinko. Paurok-urok ito. Si Jesse Tabalado, Barangay Talutog, Murcia. Kaungga Family, pinatamyaw lang. Kay Mr. Mrs. Donald Cagleya Kabasag, monitor gid sa atom, Marilo Trabilla Katinoy, Kativer, sa Kabuyaw, Laguna City. Happy birthday kay Renato Parar, kay Cristina Meralco sa Sumag. Na kay Kimberly Navarro. Ay, birthday. Parami na sila, no? Jory ni Pomoseno, kamonitor gid sa aton, Emilia Hipunya, may gabigid, no? Kay Emilia Hipuneya, kamonitor gid sila ni Mac Cagnini. Na kay Emilia Hipuneya. Ayos! Balik kita. Pagbalik naton, balik ang report sa patrol. Pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. Prante sinag... Tayo ko gini karon. Aring 3-1. Second draw, 30-37. 30-37. Ang third draw, 14-20. 14-20. Ang resulta sang loto, 655. Jackpot price, wala sa may nakakuha, 151.9 million pesos. Resulta, 655, 42, 21, 44, 10, 51, 25. Again, 42, 21, 44, 10, 51, 25. Resulta naman sa loto, 645. Jackpot price, wala sa may nakakuha, 59.9 million pesos. Resulta, 645, 25, 34, 41, 26, 28, 2. Baton ko, 25, 34, 41, 26, 28, 2. Ayos! Nagabidira kay Jinson Ipson. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan. Thank you, Senad. With Action din na boss. So, Action din, please kami. Sean Eric, naghingagaw pa. Live kita di karon sa may bahin sang Purok Progreso. Sakop na inisang barangay Sumag, Action Eric, no? Kundiin may isa na naman ka shooting incident nga nagluntad sini naman nga gabi. Ti ang allegedly ang sa base sa initial information nga nakuha naton, duwa ini ka mga lalaki ang biktima kag ginluthang sang wala pa makilala nga mga persona kon para ma-visualize aton sinima ka action diri ni nagluntad sa Orlidos bala nga Kalan-an Action Eric nga nasunog ba nagligad kung madumduman nyo. Okay. Kay diri ginadi sa initial nga information nga nabato naton may na-interview kita kagina ganing kay gina-interview subong sa aton kapulisan. Lapit kay Ari di sila nagatulotambay lapit sa Orlidos na tabo ang ining duha ka mga lalaki nga mga victim nagamotor ni sila kag ang mga wala pa makilala nga suspetsado naga-motorman. Allegedly nagpundo di sa Atubang Orlidos ang ining mga victim nga nagaangkasanay kag nakibot na lang sila nga may naglinupok amo to na tiruhan ng duwa naga-sorry ha nagalinapta pati ganing tubo di Action Eric hasta sa sulod sang restaurant kay ginlagas pati pasulod. May mga markings man din kapulisan as to the slugs nga naglinapta diri sa dalanon kag tapos tiro kuno nang nag-U-turn sa uluunhan ng mga suspetsado nga nagasakay man sa motor nagasuktok sang face mask kay ti sa diri dan nga area Action Eric may ano natin mo may island lang tunga sang dalan. Oo. Tapos nagabi ma'am. Oo, sige lang ma. Tapos natiyog sila Action Eric. Tapos ang witness nga na istorya naton kagina, may duwa pagit ka mga kaupdanan nag-upod. Ang upod ginlagas pa nila kag ginhaboy bato ang mga suspetsado. Galing kay wala ginaiguan. Kag mayo na lang nga wala sila ginbalikid man kag ginpangluthang. Kay ti no way nga may armas. Tuya mo kay ti ang Orlidos Action Eric kung going ka pa south, ari ni siya sa right side, syempre. Kaya ang naglapta to nga mga slag, nga mga bala, lambot pa to piyak nga lane naman niya, ang lane nga going naman pa south, I mean, ang Orlidos, ari ni siya sa may pag-going norte, ayun. Lambot piyak ang mga bala nga naglinapta. Pero ang ari mandiganing good friend man naton na tagiya sang Orlidos pero wala kumbaga wala man sila kalapot-labot kaya mga biktima yan nagsulod lang man di sa restaurant nakibot lang ganing mga tawo nga gulpi lang may naglibnupok ari man subong si Sir Junji Liba galing kay nagapatigayan pa sa investigasyon kag samtang ang iba niya nga mga kapulisan Action Eric Duwa din biktima? Duwa ang victim. Okay. So, kumusta ilang medical bulletin initially sa report mo? Bago lang ito Action Eric, kinapas sa sang kapulisan sa sa ospital pero wala pa mabalaan kundi yung ospital kay gintanaw pa nila kay ginhingagaw to dala kay initially to sa paa tong igo sang isa pero wala may baluan kundi itong igo sang iban may mga nakakilala man di pero hulaton ta lang ang kapulisan nga magpalayag man as to the identity sang sining mga victim nga ginhingagaw man dala sa ospital so far wala pa man palayag si Sir Junji Liba Action Eric ari gid siya sa lugar nagapatigayan man sa investigasyon kay damo pa man ditawo sa mo nga mga inoras kay bukas pa man gani ang Orlidos we don't know lang kagina sang natabo so kung nagdalaga di pasulod ang mga biktima kung may iban pa nga nagkinaon pero so tupad actually sang Orlidos may nagaubra kubo kag sa tubang may nagaubra kubo that's why nga kadamo gid sa mga sang nakakita kag nakabati man sa nagluntad nga insidente nga karon ginakuhaan man statement kag pahayag sang aton sini
nga kapulisan ni kaso action Eric pa bosan niya early morning pa boss kay pinagapatigan pa man subong sa investigasyon natin sila kapulisan. Pero initially amo tong duha biktima kag naggindala na dito man sa hospital. Live diri sa gihapon sa Progreso, Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod para naman sa isa ka shooting incident. Tupod si Action Deal Menato Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kay Action Ida Naboso with Action Liz Minardo, reporting live dara sa may area sa Barangay Sumag. Dua ka mabiktima sa shooting incident pero ang investigasyon ni Major John G. Liba sige pa nakayara sa crime scene kag karos kagahon masi karon sa first portion ng programa Action Fred mabalatan ang latest medical bulletin sang mga biktima. Balik kita pagkatapos lang sa tusin importante dugang pa nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kay pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo at isar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tawagad balikan ato sa Patrol 2 sa isa nga last kag final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Reports! Action Edinaboso sa balikan report. Please come back. Action rescue sa kapulisan kay Ricky Von Apuhin, 34 anyos, matapos ginabda sa indas ng aga sa Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Sirili Police Station 6 Commander Captain Leo Stopa, las 7:30 sang gabi sa nakabaton sila sang tawag gikan kay Jean Dian Ginalan, living partner ni Apuhin kag nagpabalo nga nagtawag si Apuhin kag nagapangayo sang bulig. Dugang pasa ni siya nga pagpangusisa ginpasakay si Apuhin sa mga wala pagilalaan ng mga suspetsado sa isa ka salakyan. Ginposasan kay gintabunan ang mata kag gindala sa isa ka hulot apang wala sini may bulaan kun diin nga lugar. Sining gabi sang ginaligar ginbilin si Apuhin sa tubang sang Bago Cemetery. Didto ka nagsakay sang taxi pakadto sa Economic Highway sa Barangay Sumag Bago dito nakit-an ang iya sining nga salakyan. Dugang pa ginhulam ni Apuhin ang cellphone sang taxi driver. Rason nga natawagan sini ang iya sining nga live-in partner. Sa panaysayan ni Apuhin sa kapulisan, hindi niya kilala ang abduct sa iya kag wala siya sing ideya kung sino posible maghimo sini sa iya kag kung anuman ang rason. Balita gikan sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kahit ka. Ang papakalaga sa Surat Patrol Program sa Miyerkules edisyon, liwat ini magatakop, balik ini buwas Huwebes. Ato sa lima patrol unit report sa action ka napalakad karong gabi. Sa kay aksyon Roger Gutib, Arlo Ticar, BJ Apasible, Nelson Pateño. Aksyon Idi Naboso, aksyon Liz. Back to back sa toga piloto sa kay aksyon Papang Nixon Tahom. New Center Action and Defensor Lisay. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert. Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ay yung malagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Direct Magbanwa kasi rin adios amigos hasta la vista. Ayaw makalipatan tis pagtulog magpangamuyo sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. This portion